Spirit FM. Ang ini nga istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese St. Capiz kag ginadumalahan St. Capiz Archdiocesan Social Action Center ug Kasak sa idalom sang pag-iya St. Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pag-atubang sa mga halid tugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Nga ini nagdala sa madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ng India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo.
Oras sa 88.1 Spirit FM, alas 5:32 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainapo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon, Siyudad Sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatutok kamo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz, ining 88.1 Spirit FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagapalayag sa kahanginan ang programa Kasak Special Coverage para sa pagdulong sa inyo sa mga importanteng mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19 pandemic. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM, akong inyo mangin alagad. Mangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainapo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Sa tanan nga nakatutok sa aton nga programa subong nga adlaw sang Huwebes, petsa 5 sa bulan sang Agosto tuig 2021. Nagapalabot kita sa pagtamyaw sa mga kaalagad naton nga nakatutok na sa aton nga programa sa ilang mga radyo sa 88.1 Spirit FM kag subong man sa nakatutok sa aton Facebook live streaming pinaagi sa official Facebook page sang Kasak. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Happy Thursday sa inyong tanan. Medyo manami ang aton nga panahon subong nga adlaw apang mayara actually sang apat ka mga aktibong mga tropical cyclones sa guwa sang Philippine Area of Responsibility base sa pinakaulihing nga update sa nga DOST Pag-asa. Sa aton nga bantay panahon para sa subong nga adlaw, sa gihapon ang southwest monsoon na nag-apekto sa kabugusan sang aton na pungsod. Kag sa nahambal ko kagaina, mayroon sang apat ka mga aktibo nga mga tropical cyclone sa gawas ng Philippine Area of Responsibility nga nakita na alas 3 sa subong nga hapon. Ang mga iniya mo si Tropical Storm Mirane o kunang formerly ginatawag nga si Gorio, nakita 975 km northeast sa extreme northern Luzon. Mayroon sang maximum sustained winds nga 65 kilometers near the center. Kag mayroon sang pagbugso kon gustiness nga nagalapot sa 80 km per hour. Ang iya sinihulag northwestward at 25 km per hour. Ang ikaduwang active tropical cyclone, ang si severe tropical storm Nida. Makita ni 2,925 km northeast ng extreme northern Luzon. Kag mayaras ang maximum sustained winds nga 95 km per hour near the center. Kag may pagbugso nga naglabot sa 115 km per hour. Samtang ikatlo si tropical storm Lupit. Makitaan 575 km west-northwest ang Itbayat, Batanes. Mayaras ang maximum sustained winds nga 85 km per hour near the center. Kag may pagbugsong naglabot sa 105 km per hour. Naghuhulag ni northward
at 10 km per hour. Kag sa isa ka tropical depression nga makitan 1,900 kilometer northeast sang extreme northern Luzon. Mayroon sang maximum sustained winds nga 45 km per hour near the center. Kag pagbugsong naglabot sa 55 km per hour, nagahulag west-northwestward at 15 km per hour. Para sa mga forecast weather conditions mga kaalagad, sa lugar sang Zambales, Bataan, Pangasinan, kag La Union, maka-eksperyensya sang posible nga mga pagbaha kung flash floods kag landslides, initugas sang monsoon rains kag nga gikan sa southwest monsoon. Samtang sa Metro Manila, Cordillera Administrative Region, rest of Ilocos Region, kag kabugusan sang Central Luzon, Babuyan Islands, Batanes, Rizal, Cavite, Batangas, kag Occidental Mindoro, maka-experience ng cloudy skies with scattered rain showers kag thunderstorms sa gihapon tugas ng southwest monsoon. Sa kabugusan sang pungsod Pilipinas, maka-experience sang partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers kag thunderstorms tugas ng southwest monsoon. Pinakamataas nga temperatura na record alas 1:50 kagaina, 35.4 degrees Celsius. Ang aton nga sunrise kagaina sa nga alas 5:40, aton nga sunset subong nga hapon alas 6:24. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa sininga tinion mga kaalaga, ridon ko sa inyo ang update sa kaso ng COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, Western Visayas, kag sa bugos nga pungsod, Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa pinakauling update sa Capiz Provincial Health Office, kagahapon nga adlaw August 4, 2021, naka-record sang duga nga 50 ka mga bag-ong nga kaso sang COVID-19 diri sa probinsya. Sa karon nagtaas na sa 437 ang total active cases o kon 7.91%. Samtang naglabot na sa 4,795 ang total number of recoveries bangod sa pagka-record sang duga nga pulo ka mga bag-ong nga recoveries kagahapon nga adlaw. Nakalista na naman sang isa ka ginbawian sang kabuhi kag nagtaas na sa 295 kon 5.34% ang total number of deaths. Sa kabugusan nga 5,527 ka mga kaso ng COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa pinakauling nga update ng Department of Health Western Visayas Center for Health Development kagahapon man nga adlaw mga kaalagad, naka-record sang duga nga 671 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Region 6. Bangod sini nagtaas na sa 87,079 ang total cumulative number of COVID-19 cases kag nagadangat na sa 9,905 ang total active cases. Naglabot na sa 75,145 ang total reported recoveries matapos ka makarecord sa 1,224 ka mga newly recoveries kagahapon. Naglabot na sa 2,008 ang total reported deaths matapos naman nga makarecord sang dugang nga 34 ka mga numero sang ginbawian sang kabuhi. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang subong nga adlaw sa report sang Department of Health alas 4 kagaina sang hapon, naka-record sang 8,127 ka mga bagong kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Bangod sini nagtaas na sa 1,627,816 ang total number of COVID-19 cases nga na-record sa aton pungsod. 66,895 pa ang total active cases, samtang naka-record naman sang 4,343 ka mga newly recoveries. 196 ang ang nadugang sa mga numero sang napatay kag nagtaas na sa masobra 28,000 ang na-record nga ginbawian sang kabuhi. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
Nabatian mga kaalagad ang update sa kasos ng COVID-19 sa probinsya ng Capiz, sa Western Visayas, kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa akon nga pagbalik, idulong ko naman sa inyo ang mga detalye sang aton nga mga nakalinyada nga mga balita. Magabalik ang Kasak special coverage matapos sining mga importante nga mga pahibalo. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sang islo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot. Pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kun magtulog. Magamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugod sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabalik ang Kasak Special Coverage, kagyari na ang atin nga mga headlines. Special Coverage. Kasak Special. Para sa Balita National, 10 million ka mga Pilipino fully vaccinated na suno sa palasyo. Special Coverage. Kasak Special. Samtang Manila Local Government Unit ginkanselar ang vaccination schedule subong adlaw bangod sa pagdugok sang mga tawo sa vaccination site. Kasak Special Coverage. Kasak. Balita Regional, senior citizens sa A2 category sa Negros Occidental, manubo ang numero sa nagapabakuna. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang Bacolod LGU nagpaandam sa halit nga dulot sang mix match o kung paglakot sang COVID-19 vaccines. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa balita lokal, kaso sang Delta variant sa Capiz ginkumpirmar sang Capiz PHO. Special Coverage. Kasak. Balita Caritas sa Kadayusis naglunsyar sang programa para sa mga apektuhan sang lockdown sa Metro Manila. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa mga detalye sa aton nga balita, ginpahayag sang Malacañang nga naglabot na sa 10 million ka mga Pilipino ang makabig nga fully vaccinated na. Ibaloon nato ng detalye sang sininga balita sa report ni Alagad Andrea Alvarado. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Naglabot na sa masobra 10 ka milyon ka mga Pilipino ang nabakunahan batok sa COVID-19 suno sa pahayag sang Malacañang. Sa pahayag ni Palace spokesman Harry Roque, 5 ka bulan matapos ang pagsugod sa vaccination program sa gobyerno, makabig nga isa ka milestone para sa National Vaccination Program sa Pilipinas na makaabot sa 10 ka milyon ang Pilipino nga fully vaccinated na batok sa COVID-19 nga balatian. Dugang pa ni Roque, samtang liwat nga ibutang sa idalom sang pinakastrikto ang Metro Manila sumugod Agosto 6, 2020, kuhaon ang ini nga oportunidad nga mas mapadamo ang mabakunahan. Nagpain sang dugang nga 4 ka milyon nga mabakuna sa Metro Manila. Target sang Pilipinas nga makabakuna sang 58 tubtob 70 ka milyon ka mga individual subong nga tuig agud nga maabot ang target nga herd immunity batok sa virus para sa hilway nga liwat nga pagbukas sang ekonomiya sang pungsod. Sa datos sang Department of Health, sa karon may yara na sa 1.6 million coronavirus infections nga na-record sa Pilipinas, ikaduwa sa pinakamataas sa Southeast Asia nga nakabalhagman sang masobra 28,000 ka mga ginbawian sang kabuhi. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Andrea Alvarado, 88.1 Spirit FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa dugang nga balita national, bangod sa pagdugok sa mga tao umpisa kagahapon, ginkanselar sang Manila LGU ang nakaschedule nga vaccination subong nga adlaw. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibalo naton sa report ni Alaga John Ray de los Santos. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
Isa ka adlaw bag-o ang pagbutang sa Metro Manila sa Enhanced Community Quarantine. Ginkanselar sang lokal nga gobyerno sang Manila ang schedule nga vaccination program subong nga adlaw bangod sa pagdugok sa mga tawo nga matalana nga vaccination sites. Sa pahayag sang LGU pinaagi sa ila opisyal nga Facebook page, kansilado ang pagbaton sang mga magpabakuna sa 3 ka mga dalagkuan nga mall sa syudad nga amo ang Lucky Chinatown Mall, Robinson's Place Manila, kag SM Manila matapos nga naglabot sa 2,500 ang nagkadto sa mga nasambit nga lokasyon para sa COVID-19 vaccines. Nakitaan nga nagpila ang mga residente sa guwas sa mga malls Miyerkules sang gabi matapos nga mag-post sa social media page ang LGU nga i-resume na ang first kag second dose vaccination para sa mga health workers, senior citizen, may mga comorbidities, essential workers kag indigent population priority groups. Apang sa pagdugok sang tawo nga luyag nga makakuha sang libre nga bakuna, wala na nasunod ang social distancing kag iban pa nga mga health protocols. Bangod sa pagpauntat, madamo sa mga residente ang dismayado sa nanging desisyon, ilabi na ang magasugod na ang liwat nga lockdown sa NCR buwas nga adlaw. Samtang ginpasiguro naman sang LGU nga magapadayon ang vaccination program bisan yara pa sa pinakamataas nga lockdown level ang syudad. Alagad mo sa pagtuog kag pagserbisyo, inisik halaga John Reyes de los Santos, 88.1 Spirit FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special. Liton kita mga kaalagad sa Balita Regional sa Negros Occidental. Manubo sa gihapon ang numero sang mga senior citizens so kunyara sa A2 category nga nagapabakuna. Ibalo nato ng detalye sang sininga balita sa report ni alagad John Rafael Fabrigar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Manubos sa gihapon ng numero sa mga senior citizens o kunyara sa A2 category nga nagpabakuna batok sa Against Coronavirus Disease 2019 o kon COVID-19 sa Negros Occidental, sandig sa datos sa Provincial Health Office. Suno kay Provincial Administrator Refrando Diaz, natigayon nga mabakunahan ng 818,628 ka mga individual o kon 82.9% sa mga frontline healthcare workers sang probinsya. Samtang, naglabot naman sa 134% o kung 68,623 na ka mga individual ang nabakunahan nga yara sa nabutang sa A3 o kung persons with comorbidities. Apang 30% lamang sang target ng mga senior citizen ang nakapabakuna sa datos sa PHO. Suno kay Diaz, madamo sa mga may edad na ang hindi sa gihapon sigurado sa bakuna o kung posible nga nabudlayan nga magpadulong sa mga vaccination site bangod sa ilang nga sitwasyon. Gipahayag naman sini nga managahimo sa plano kag mga estratehiya ang PHO sa pagingganyo sa mga senior citizen nga makigpagbahin sa vaccination program sang gobyerno. Isa sa mga programa sa karon ang mga pag-roll out sa bakuna sa mga barangay agud nga mapalapit ang serbisyo sa nasambit nga sektor. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si John Rafael Fabrigar, 88.1 Spirit FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa dugang nga Balita Regional, nagpaandam sa halit nga dulot sang mixed match o kon paglakot sang COVID-19 vaccines ang Bacolod LGU sa mga residente sini. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibalo naton sa report ni alagad Maria Rica May Pablo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagpaandam ang Emergency Operations Center Task Force sa publiko sa paggamit sa nagkalain-lain ng mga brands ng bakuna para sa first ug second dose batok sa COVID-19. Suno kay City Administrator ka Executive Director ng EOC M. Ang, labi sa tanan hindi dapat nga ibutang sang publiko ang ila ikaayong lawas sa risgo. Ginpaathag sini wala pa sang pagtuon nga nagapamatuod nga makahatag sang proteksyon batok sa virus ang paglakot sa mga brands sang bakuna. Samtang gina-expectar naman nga pagpugwa sang advisory ang Department of Health na tuhoy sa mix and match approach sa COVID-19 vaccination. Pahanumdum ni Ang, pag-abot sa ikaayong lawas, dapat gid nga piliyon ng hilway nga pamaagi kag pagbulong.
Samtang gipahayag naman ni Contact Tracing Cluster Head Dr. Rosalio Campo sa mga nabakunahan na mild symptoms lamang na record nga side effect, samtang asymptomatic naman ang mga pasyente nga nagpositibo naman sa COVID-19. Paano yan sini sa publiko nga mga available nga bakuna ang pinaka-epektibo nga bakuna kag ginapahanumdum nga hilway ang mga ini bangod kalabanan sa mga nauna nga naggamit sini ang mga medical doctors kag health workers. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Maria Rica May D. Pablo, 88.1 Spirit FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa balita lokal, ginkumpirmar sang Capiz Provincial Health Office ang kaso sang Delta variant diri sa probinsya sang Capiz. Sibalo nato ng detalye sang sininga balita sa report ni Alagad Liza Generale. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginkumpirmar sa Provincial Health Office o kun PHO nga mayara na sang kumpirmadong nga kaso sa COVID-19 Delta variant sa probinsya sang Capiz. Sandig sa ginpagwa nga official statement sang talatapan, isa ka 44 anyos nga kapisnon OFW ang nagpositibo sa among nga variant kag may travel history sa pila ka mga pungsod sa diin siya nagpakita sang sintomas antes nagpauli sa Pilipinas sang Mayo 29, 2021. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Bago kita nga magpadayon sa aton programa mga kaalagad, mag-uuntat kita danay sa pagpangamuyo sang 6 o'clock prayer. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Samtang ginkumpirmar sang Provincial Health Office o kon PHO nga mayara na sang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 Delta variant sa probinsya sang Capiz. Sandig sa ginpagwa nga official statement sang talatapan, isa ka 44 anyos nga kapisnuan OFW ang nagpositibo sa mga variant kag may travel history sa pila ka mga pungsod sa diin siya nagpakita sang sintomas antes magpauli sa Pilipinas sang Mayo 29, 2021. Nakitan sa swab test nga nagpositibo ini sa COVID-19 tugas ng Delta variant. Rason nga gilayon siya nga ginpaidalom sa mandatory isolation period. Tubtub nga siya ang nag-ayo sa
kag na sertipikahan nga recovered bago nagpauli sa probinsya sang Hunyo 17 ug 2021. Samtang klaro man nga nagpahayag ang PHO nga hugot nga ginpatuman ang pila ka mga proactive measures agud masiguro nga makontrol ang posible nga paglapta sa among nga variant. Ginpaidalom sa mandatory 14-day quarantine ang tanan nga close contact sa among nga persona sa diin regular siya nga ginamonitor sang local health office personnel kag ginpaidalom sa RT-PCR sa diin sila tanan ang nagnegatibo. Ginatag naman sang PHO nga wala pa sang na-record nga local case o kung local transmission sang Delta Indian variant sang COVID-19 sa probinsya sang Capiz. Apang ginapasiguro man sang gobyerno probinsyal nga ginapatuman ang tanan nga mga pagsulundayan agud nga makontain kag makontrol ang posible nga paglapta sang nasambit nga variant. May kaangtanan sini nagapanawagan ng Provincial Health Office kag ang gobyerno probinsyal sang Capiz nga mangin responsable sa ginabaton nga impormasyon labi na sa mga nakikita sa social media bangod mahimo ini nga magdulot sang dugang nga mga kahangawa kag panik sa publiko. Dugang pa, mas maayo nga maghulat sang impormasyon gikan sa mga opisyal nga Facebook page ng gobyerno probinsyal kasubong sang Capiz Cabalaka Information Center o kung impormasyon gikan sa Provincial Health Office agud mangin updated sa mga balita na hanungod sa ikaayong lawas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang aton balita Caritas, isa ka diocese naglonsyar sang programa para sa mga maapektuhan sang lockdown sa Metro Manila. Hibalo nato ng detalye sang sining report kay alagad Brian Ditaro. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Naglunsyar ang Diocese ng Caloocan sa isa ka programang may tinutuyo nga mabuligan ang mga labing maapektuhan nga mga individual kag pamilya sa palaabuton nga lockdown ukon ECQ sa Metro Manila sumugod buwas nga adlaw tubtob Agosto 20. Suno kay Caloocan Bishop kag subong man presidente sang Catholic Bishop Conference of the Philippines, Pablo Virgilio David. Ang Feed the Hungry campaign luyag nga makabulig ilabi na sa mga imol o kudkubos kag mga pamilyang wala sang mga balay. Nagapati ang obispo nga ang kakulangan sa pagkaon ang isa sa mga pinakadakong problema sang aton pungsod sa karon bangod sa pandemya. Ang mga bulig kag donasyon igapanghatag sa mga food banks sang 15 ka mga mission stations nga sakop sa mga syudad sang Caloocan kag Navotas kung sa diin may mga lugar nga tuman ka imol. Naghinyo naman ini sang bulig sa mga tumuluong nga suportahan ang nasambit nga inisyatibo sang lokal nga simbahan agud nga mabuligan ang mga nagutuman kag mga kabataan nga nag-experience sang malnutrisyon. Kinhinyo man sini nga suportahan ang padayon nga operasyon sang mga community pantries sang simbahan. Matandaan bangod sa posible nga surge sang Delta variant sang COVID-19, liwat nga gin-anunsyar sang nasyonal nga gobyerno ang ipaidalom sa liwat ang National Capital Region sa ACQ o kung pinakamataas kag pinakahugot nga sahi sang lockdown sa tinutuyo nga matap na ang paglapta sang virus. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Brian Ditaro, 88.1 Spirit FM. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kalagad ang kaundan sa aton nga mga balita subong nga adlaw sang Huwebes petsa 5 sa bulan sang Agosto tuig 2021. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Oras na ito mga kaalagad, alas 6:05 na sa hapon. Bago kita nga magtakop, ginagli natin na ng isang mayang hapon at mga Facebook Live viewers. Shout out kay Ma'am Maricel Ubalubaw, kay Ma'am Fresi Andico Fajardo, Indo Lolo, Lani Bonina, kay Ma'am Zenaida Mos, Angelique Villa Libres, Ma'am Paula Bulkerin, kag subong man kay Nanay Bella Feo. Thank you so much sa aton mga kaalagad sa pag-upod sa aton sa siningay dasyon sa Kasak Special Coverage. Sa pangalan sa kabugusan nga puwersa kag broadcast station team sang 88.1 Spirit FM sa aton nga Managing and Social Action Director, Reverend Father Mark Lanflor, aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr.
Sa pangalan sa aton station manager Reverend Father John Dave Ibalya, mga technical director si Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kagakong partner technical, alagad Maria Jean Lorraine Baldos. Ako naman ang inyo nangin alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini sa alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM Kasak Special Coverage. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ang ginapanag-iyahan sang Archdiocese St. Capiz kag ginadumalahan sa St. Capiz Archdiocesan Social Action Center ug Kasak sa idalom sang pag-iya sa Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpas